Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Thank you. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:00 na. Mayong gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Farming Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Medyo alang-alang pangaton sinilakat sang panahon, pero tiyan mo na ang raton sining reminder sa mga utod naton nga nagapuyo sigad sang baybay sa ilalom sang Taytay. Kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:01 na. Nasubong nga adlaw mga kaksyon, liwat kita mga pangalagad kag nagapangayo sang gabay sa gihapon sa aton sining mahal nga Ginoo nga bantayan kita sa aton sining paghatag sa information sa mga utod naton plus nga nagaayo kita sa iya. Ano sa pagdula na sining COVID-19 nga nagaantos kita karon sa nga aton sini mabudlay nga senaryo. May mga frontliners na kita nga apektado. Dapat inisla ang hatagan sang tsansa nga maka maayong ila sinig na batsyag kag kakapoy kag kung posible kung pwede lang tani no karon mismo si COVID-19 ang tanan nga nag positive mag alalayo no ang tanan nga mga ara subong sa hospital na admit mga kaksyon mag alalayo kag madula naman si COVID-19. Ang wala na ginapangayo naton gid every night kag siyempre ang iya sini pagbantay sa aton sini sa tanan nga panahon mga kaksyon. Subong adlaw yari na kita sa Martes, ari na kita sa Agosto 4, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon
Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining nga Facebook page pagya sa aksyon, radyobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita lang kamoto kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account, follow lang aksyon, Radyo Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero, 0938-225-5017. Pwede man kamo kabisita sa comment section dira sa mga viewers naton kay basahon ta karon ang inyong sininga mga mensahe sa malambutan lang. Aksyon Brian Borden, Aksyon Firing Line. Onboard na, Toblas 9 ang takna sininga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina gumba nga balita sa aton sininga pagpangalagan? Lipay kita kay Bacolod City Police Office. Wala sang may nagpositibo mi isa nga miyembro sang ila kapulisan. Umpisa sadtong nagsako gid no ang aton sining kapulisan sa mga borders diri sa syudad sang Bacolod mga kaksyon. Online. Samtang diri gihapon sa probinsya sang Negros Occidental ang aton sining kapulisan according kay Police Major kaina iya nga si Norberto Barnizo. Ang mga banwa kag syudad so far way pagidman pulis nga panakop sang wala sang barrier kay sulito na to na mga hambal na to nagligad nga mga sinimana once nga wala sang ordinance hindi basta-basta si PNP makapanakop nga wala sang barrier pero kung ini health protocol dapat sundon lang gid gihapon. Ang kapulisan naton magahatag sang warning mga kaaksyon sa mga wala sang barrier kay niti proteksyon according pa sa DILG kag Interagency Task Force batok iya sa COVID-19. Buwas nga adlaw diri sa syudad sa Bacolod, payout mga kaaksyon na digital ini, no? Pwede makuha sa mga centers, mga utod na ton lang way to nagkaladala sa nagligan, subong ari na, so tumatagingting nga 12,000 pesos ang batunon nila. So muna mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod pero tinagapangabay kita sa inyo siring nga face mask plus ang inyo siring nga social and physical distancing kunara kamo sa mga claim center kay para ma-avoid gyapon naton ining paglapta ni COVID-19. Sa iban nga balita lokal mga kaaksyon ba may ara sang 11 tanan ka mga puloyan sa 3 ka mga puroks sa barangay GC6 diri sa syudad sa Bacolod ang pinang-lockdown sining adlaw gid lamang. Aksyon Firing Line. Grabe no ti nagaamat-amat damo mga barangay diri nga ginapang lockdown pero ang may man nga balita kay may barangay naman nga ang lockdown ang serado ginpang hukas na naman like sa Purok Mahimulaton, Barangay Banago, syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Nagabaylo-baylo lang ang nami tarino kung panghukas lockdown na natatanan-tanan no way na yasang bago pa nga ma-lockdown no. That's why nga nagaayo gi kita nga stay home lang taanay kung way gid na importante. Ang iban nga balita makaksyon sa syudad sang Bacolod iya aring masadya nga balita sa syudad sa Bacolod karon kay may ara sa mga ang ini mga isolation rooms no sang hospital ang mga hotel kag mga bulothuan puno na sa siling nga mga tiniyon. Oy, may pila naman ka mga barangay tano do kag BHW nag-resign suno iya ka Vice Mayor Elced Familiaran nga siguro ano. Sige baloon tanay karon Bacolod IATF Chair Ja Familiaran ginalantaw nga posible magbalik ang syudad sa ECQ kung hindi magkooperar ang mga negosyante. Aksyon Firing Line. May kagina lang sa aga na interview gani si Kwan mo Executive Officer sang MBCCI Franca Carbon no? Kaya nagpadala sila sang sulat sa Bacolod City Government nga nagahingyo nga kung pwede hindi pagdayunon ang buko nga ang curfew for all ages atrason las 8 sa gabi tubtob las 4 sa aga subong gina-practice naton niya las 10 tubtob las 4 sang aga. Ti boss mayara sang mayara sang sesyon ang aton sinisanggol ni ang panglungsod sa Bacolod lantawon tani kung paano nila aktuhan ang hingyo sa mga negosyante. Aksyon Firing Line. Sa Negros Occidental may mensahe may video nga mensahe si Governor Lacson sa mga frontliners. Naga-kwan siya nagasaludo kag ti amo nay aluogon tagid lang anay manami ka-inspiring sang mensahe ni Gov Lacson sa mga frontliners diri sa probinsya sang Negros Occidental
kag syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Balikan ko na karon sa aton sini nga pagpangalaga ng mga dalagko nga balita lokal. Kaysa balita ya sa nasyonal mga kaaksyon, aryo ang balita sa nasyonal, ang Kamara may ara sang 33 na kaempleyado nga nagpositibo ya sining COVID-19 man. Ang pinaka-lately lang niho amo ning security staff sang Kamara nga nag-una-una nag-positive ini siya sa rapid test nga ginpatigayon sa tong 27 before sang SONA ni Presidente Rodrigo Duterte, pero nag-positive na pagin siya sa PCR test na naman, no? So meaning may COVID-19 siya. 33 na kabilog. May lang gani ito siya kasulod sa SONA, no? Kablo ka vulnerable ini si Presidente Rodrigo Duterte sa COVID-19 kay una-una hindi naman matago nga may ginabatsyag presidente ta may edad-edad na kag delikado gid sa mga kita mo di gani pwede kagwa ang mga senior daton. Sa iban nga balita ya sa nasyonal, sa probinsya naman sang Cebu announce kay ina ni Task Force Against COVID-19 Overseer iya nga si Roy Simato nga nagaamat-amat na nubo ang kaso sang COVID-19 dito. Pinaka-basic nga ihimplo niya dito amo ang public cooperation, ang compliance ang publiko. Nagkooperar ang publiko. Kung hindi sila pagbutangan sang madamo nga kapulisan kag Philippine Army, bado hindi mo gid sila maayon. Action Firing Line. So doon slow down na kuno, nag-down na kuno ang numero sang mga nagpositibo dito sa Cebu. Timayo man nga patimaan na. Nagkabay pang ihimplo to sila nga diri sa aton nunid na tanga dalaan pati sa namo nga army kag pulis para nga magpalanago kita. Dapat kita mismo magdisiplina mas temprano pas kaugalingon pa naton kung hindi pa masyado gid kalala ang sitwasyon. Action Firing Line. Si Senador Dick Gordon naman niya nagpang-ayo sa gobyerno or sa mga sa mga iban pagin nga mga experts sa medical. Nga kadamo kono sa mga health experts naton sa COVID-19 pwede sila makabulig yung mga scientists naton, mga epidemiologists naton pwede maayo kag iban pa, no? Kay karon nga mga panahon ang aton sini nga mga kauturan nga mga frontliners kadamo na gid sang nagluluya, no? Nang iban gina home quarantine, ang iba nag-positive mga kaaksyon. In fact, diri sa aton sa Western Visayas, lawagon ko karon, damo diri sa aton subong ang nagpalasitive. Action Firing Line. Sa bugos nga Western Visayas. So hindi ta na paghulaton pa nga magdamo pagid, no? So siguro doon may mga ayo nga konserisin o man nga pwede magamit dira abi ati ulo intra anaya. Ang balita iya sa PhilHealth mga kaaksyon aring sadya amat-amat na nagakatukiban kung ano giblang istorya sining COVID-19. Kay si anti-fraud officer bala nga nag-resign nga si Thorsan Montes Kent or Ket mga kaaksyon. Nag-vulgaro nga ini siya gali luyag kung tani gagabiton ni Philippine Health Chief Ricardo Morales nga istoryahon si Presidential Anti-Corruption Commission Grico Bilhica or Bilgica agod nga sulbaron ang ginaligar mga palapaw nga presyo sa mga test kits dira nga ginaapid or ginabayran lakip sa PhilHealth mga kaaksyon. Ari na, naga-inamat-amat na basi magkalabukingan giniplakadlaw ko na nung sa likod ni sang COVID-19 nga ini ha. Action Firing Line. Tigin vulgar niya ini actually kay na may ara sang hearing ang Senado virtual ini kay tinagkalagwa subo mga issue da sa PhilHealth no. Kadamo may mga alleged na nga mga overpriced, labi na gini sa test kits nga gina-mention naton bago gid lang kag iban pa posible mga PPS dira kag ano pa dira. Sa mo na nga pandemya naton krisis kadamo na nagkalamatay nagaproblema ng gobyerno ang kawatan nagapangibabaw gyapon ba? Action Firing Line. Doon di gyapon madulang pagkakaukawan nyo da. Kung matuod gyman mga allegations ngayon isus kahuluya sa inyo no? Action Brian Morden. Action Firing Line. Ang iban nga balita mga kaaksyon sa national gin-check nato ng COVID-19 diri sa Pungsod, Pilipinas. We have 112,593 na ka-positive. Today lang, as of today, may 6,352 ka bag-o iyaho. Ngayon nga nag-positive.
And 44,429 active ini sila. 66,049 naka-recover na. Ang patay ara na sa 2001-15 kag may nagdugang nga 11 subong nga adlaw mga kaksyon. So nagasaka manhilanat niya no. Sa Visayas diri sa ton ang positive subong niya 1,621. 842 aktibo diri, 758 ang naka-recover, 21 ang patay mga kaksyon sa bugos nga Western Visayas kag 1,447 diri ang negative subong adlaw may ara nga nag-negative ano. Action firing line. Ano mga mayong indikasyon ini? Sige, laban lang mga kaksyon, batok sa ning COVID-19 makaya tagid mo. Action firing line. Ano mga panibago nga balita nga dapat bantayan man sa aton sa publiko? Kay sini nga hapon ang Department of Transportation nagpapanaog sang memorandum order sa diin nga sa umpisa sa Agosto 15. Area alert ka mo da? Umpisa sa Agosto 15, no? Mandatory na ang paggamit iya sang ginatawag naton nga face shields mga kaksyon. Hindi ka pwede kasakay sa mga transportation utility vehicle kung wala ka sang face shield nga ginatawag. May face mask ka na, may face shield ka pagid. Doble, no? Doble gasto. Action firing line. Pero tinakitaan abi ini, no? Nakitaan nga mas useful ini siya kag helpful ini siya against COVID-19. That's why nga ti ginduso naman nila ini sa sini nga mga tinion. Ari yan isang Department of Transportation na, so meaning sa mga naga-transport rather nga nagasakay sa mga di pasahero nga mga salakyan. Amo ni dapat may ara kamo sang transparent na blang nga tabon sang inyo sini nga nawong. Action firing line. Ini siya daw gaserbi ini nga antipara, gaserbi nga sunglasses ini siya. Kag may tabon nga daw visor, daw ga helmet kay mo bla pero way gataklob sa ulos tubang mo lang. Action firing line. Sa Agosto 15, ma-take effect na ginya, no? According iya sa Department of Transportation, mga kaksyon. So another gasto, no? Kiti balaklon mo ni, ang pinakano ka barato sa sining mga tinion, ara sa tag 50 pesos. Action firing line. Pag gina-check pa namon kung base may standard man ini bala nga buo nga kwan, kinanglanon, sa pag-bakalo sini kay, syempre, ibutang mo ni nawong mo, pagkatapos mas may ara sang hindi nami nga mga materials ang gamiton dira kag mas makaproblema kapagid. Action firing line. So hulat-hulaton ta ini kay diri sa aton sa syudad sa Bacolod may ara kita subong diri sang gintukod nga task force disiplina. And under sining task force disiplina may nagapanakop, may nagalibot nga grupo sa pagpanguna ni Mr. Hiolingo Taba, no? Kag nagapangsaway, wala labot pang saway kon medyo salawayon kagid, ginadakop kay mo iya kag ginapabayad sang 200 pesos kon bakulod nun ka. Action firing line. Kung wala ka sang 200, may ara ka sang 8 hours nga community service, pwede ka katrabaho. Outside Bacolod, hindi ka Bacolod nun, or hindi ka taga Bacolod, 300 ang bayaran mo kung wala ka sang face mask, kagway ka man kung sino dang wala naga-observe sang social, physical distancing mga kaksyon. Or, 8 hours man nga community service, pili ka lang. Action firing line. Amo pa lang na ang sa idalom sang task force disiplina nga gintuko diri sa syudad sa Bacolod. Now, may panibag-o naman, no? Ang DOTR nga dapat kung magsakay ka sa mga jeep face shield ka na naman. So ano bala ang tikang himuon sang syudad sa Bacolod, ilabi na gid ang Interagency Task Force sa pagpanguna sang chairman na si Vice Mayor Elcid Familiaran. Action firing line. Kay base buwas mo, no? And base bala idugang naman ini, no? Idugang nila ini para nga ti mas kompleto na lang gid mga kaksyon, kita way man kita naga-kontra gid sini kay naga-advocacy kita kanimo. Ang advokasya naton diri
to contain iya sang COVID-19. So whatever nga mga health protocols nga ginahimo sa aton sining nga gobyerno, IATF kag iban pa dira dapat sundo naton ini para sa ikaayo naton tanan-tanan. Online sa firing line. Sa aton nga linya, we have Vice Mayor Elcid Familiaran. Sir, good evening. Yes, Action Brian, mayong dapigit, mayong dapigit sa imo na viewers and listeners. Yes, salamat gid Vice imo sining nga time. Sining nga hapon ang DOTR sa nang balkona nagpapanaog sang memorandum nga dapat obliged ang mga tawo nga nagasakay sa mga dipasayro nga mga salakyan, transport sa utility, magagamit sang face shield. So diri sa ato may task force disiplina kita Vice ang ginapamunuan mo man, social distancing kag face mask gid lamang ini. Anong plans niyo sa buong Vice pagka bato niyo sa sining memorandum? Well, wala pa ko kabaton and that I don't know kung si Mayor anong action niya sina. Aha. But as to sa task force, di na yung madala sa among function kahit nag-implement kami sa ordinance o sa Council of Baribar Yes, yes. ang proper wearing of mask lang and social distancing. Mhm. So sa imo nga end Vice sa mo nga sitwasyon subong from DOTR, may plan ka nga ikaw mismo mag-propose abi nga i-apid ini siya sa task force disiplina kendo ka useful man? Walang taon tanay. Nationwide ini mo nga pagpanaog sang DOTR sining face shield ga ini damo reklamo of course kay medyo may pulo presyo ini siya pero malawig-lawig man gamit sini Vice mo sang plastic nga ini. Well, ito na lang siya action budget. Ako na siya ginapost nila bilig niya sa 50 pesos. 50. Oo, 50. Primero daw 120 na siya. So, depende sa background mo sa subong ginabaligyan na 50 pesos. 50 pesos, pwede naman babakal gid dyan, no? Pero sa inyo maglantaw, Vice, may makabulig, gid ako gid bulig ini, no? Labi na gid ko naga-travel, ikaw? Honestly, hindi ako ginabulig yan. So pila kadlaw ba si i-obligar taman ini sa syudad sa Bacolod? Sige hulaton aton si Mayor, ano? Kung anong tikang niya sini. Pero Vice, ship lang ko gamay, may ara ka mo sang sulat nga ipadala sa Malacanang regarding sa barrier sa motorsiklo? Well, gina-address na to sa National IATF at sa DILT. Aha. Anong pinaka-basis sa to, Vice? Well, may practical, very dangerous. Actually, nagaling to sa petition sa mga motorcycle, different motorcycle organizations sa bill. And that may gin-attach man to nilang study sa mga engineers. Ang damo ta rason amo man na primerong rason ta na pagabot sa balay ito kahulit ka niya. Sobra pa sa droplets kaya lawit pang lips to lips mo. Di pa to da realidad na mahto di na mo, no? So, and I think action ba ako muna sila nga nagkuhan na propose sila nga proposal. Aha. Oh, saan ulang pag-recommend pa lang yan ni Bohol Governor. Governor, propose ako. And I think in-lift niya action ba check niyo sa Facebook. Okay. Gin siya mismo to una butang sini siya man i-check na to nabi kung gindula ito o dabi, no? Gindula niya. Ganun siya ang una butang. Gin-recommend niya. Gin-adapt siyang ITF. Oo, pero siya gin-kuhan niya. Gin-lift niya. Tikita mo na. Sige, check na to. Dati nakita niya kurang danger. Aha. Sige, i-check na mo na. Salamat advice, ano? Anyways, hulat-hulaton tang balos ang ITF kag Malacanang regarding sining inyo sining pagpadala sang sulat sang barrier nga inya. Yes, action right. Aha, sige. Pero Vice, kumusta ang dakpanay sang face mask kag social distancing na damo gihapon or do kasildam naman lang? Well, kasi I think the mga 41 ang dakpan nila. Kasi kulang todo so nag-stop sila. And ang problema, kay isa lang ang slakyan subong. Para pa sa shop ang iba ng Orosaron. So, limited ang nilang ma-apprehend. And that's sige-sige na.
So ika fourth day pa man lang Vice no, nag-umpisa kita Saturday and Tuesday subong. Anong average man kada adlaw Vice? Half day lang to siyang Saturday, Sunday Okay. wise lang. So ang kahapon kag today. Yesterday, daw 50 ang nakakuha nila. Natin, kalapan na 95% in non-wearing and improper wearing of mask. Social distancing na due tayo lang. Oh. So di ini-Vice na Ang mga 1 meter, lapit lang eh. Yes. So ini nakaladakpan sa diin yung mga lugar Vice man, markets or sa mga mga barangay. Barangays na sila, nag-doon sila sa barangays. Oh. Barangay 10, 12, 11, Libertad, Sumak, Tapuling, ganun kaya lang liputan kami ilo ka barangay. Kaya mag-create mo ng kasinipan mo consciousness sa aton pumuluyo. And the same time, nag-information, dissemination ka na ang gobyerno mo seryoso sa sinina problema ang mga ganagan kanilang paglaktas ang virus. Yes, oo. So, basin taga barangay da, kibot ka mo ha, way ni, hindi lang kisasulod sang downtown kag Libertad Market, sa Bacolod ko 61 barangay, ning lagawon sang task force disiplina sa mga hilit-hilit da. Amo ni nga mga lugar gid ang kantuon nila. Anyways, Vice, salamat gid sa mga time, sa mga gabi. Wala to na mo ni nga. Yeah, thank you diba sa buhay ko, Vice. Sige. Okay. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Last 24 Action Radio Philippine Standard Time. Mahulat si Vice kung anong desisyon ni Mayor ini may connection sining face shields mga kaksyon nga ipatuman sang nasambit yang DOTR. Porti na rin nga baligyaanay sa kwano sa social media. Kadamo na sang makomersyal lang ko. Kadamo na sang baligyaanay din sa social media. Meet up boss. Porti na nag-enjoy man ang tao sa COVID-19, no? Labi na gid ko negosyante Timo dumakaganar kagid subong pro please lang hindi pagpasobrahing presyo kay nga ang ibanda mga pigado na to nagagwa da niya ang ilan ni bugas-bugas lang nga everyday lang nga kita mo ti pabaklon mo pa sila sang mahal da nga pantabon sa guyan lakron magdugang pag na problema sa magbululu ang tao ni Action Firing Line. Duluginan siya kamo 5 ka pesos okay na 2 ka pesos siguro niya pagpasobrahe kay para kita tanan makatilaw sina sang baligya nyo kag kita tanan makasalbar sining COVID-19. Action Firing Line. La City 25 Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test. May gabi lang sa mga utod na ito, nag-monitor si Batterion, si Uchida Haruka. May gabi action Bry, Sir Bry, watching from Japan, bisan gabi na paborito ko gid ang mga balita. Salamat gila. Na thank you gid. Ana Lioy, action Bry, pwede pa kabiyahe bata. Pwede man lang pero manami gid hindi pa pagdalon kay kadelikado gid. Alex Fuentes Araman, kabala ka below 18 ginabawal gid man mo, no? Pero kung may kagulingon ka nga salakyan daw ka okay man lang na. Andrea Amanda Jaime, salamat sa pag-monitor. Si Banjo Arnijo Araman, Paul Spat III, Agustin Torres, good evening, Exxon Brian. Greet ko lang ang kay Franchi sa DC2 Regent. Halong gid Exxon Brian, God bless you and your family. Salamat, kamo mandira. Ari pagid ang iban si Veronica Santillan Manukan, naga-monitor man. Thank you, Gid. Si Madam Amy Esmeralda Dolido, no?
Good evening, Action Bray. Good evening, man. Tatay ko Ilyas Dulido sa Barangay Paloma, Valladolid. Monitor gid siya sa Action Radio, Bray. Salamat gid ra sa inyo. Jocelyn Arisevita Ulak. Salamat gid. Violisore Araman. Action Bray, monitor lang kami di Barangay Lagrangha, Purok Size, La Carlota. Heaven. Jana Pampliaga Magallanes. May gabi isa ka taga Action Radyo kag malipayon nga nagapamati kay Papa Sam Ramon sa Bahrain. Salamat. God bless dira sa inyo. Elizabeth Malaka Gamala naga-monitor man kag ang Malaka family. Salamat. Heaven. Rona Manaay naga-monitor man sa aton sa pagpangalagad. Si Junel Manaay ko no. Si Puinggo. Pong or Puinggo. Salamat. Jocelyn Libuon Dispoho. Salamat man. Romy Agsam. Si Lainey Valencia. Good evening, Exxon Bray, watching from Fairview, Quezon City. Salamat. Jo Torbella. May gabida si Exxon Bray kag sa mga taga Ilog. Salamat gid. Ikamusta lang ko da sa mga taga Don Salvador. Okay, sige. Si Rose Ortega. Good evening, Exxon Bray, monitor kami di Mansilingan. Merly Gonzaga. Good evening, Sir Bray. Siguro ang mga tao sa Cebu gamit steam inhalation kag inom luya kag lemon. Posible man. Jack Balaan, Aguador. Good PM, Action Bray. Greet ko da family Vargas and Belio. Nga always ga monitor sa programa mo dira sa Isabela, Micol, Nigalia. Thanks, good. Aileen Mijares Araman. Ramona Azero. Good evening, Action Bray. Greet ko lang Azero and Jocades family sa Barangay 35. Salamat. Jeneline Barrega Araman. Salamat gid. Imbong Jocampo, Jerry Jema Davila Banguanga. Good evening, Action Bray. Please greet lang Toto Jerry Banguanga. Happy birthday today. Ga purok-urok gid pamati sa imo kada gabi. Thanks, God bless you all. Salamat man dira sa inyo. Nilne Raliesta o Conrealista. Pre, good evening. Monitor lang ko pre hambal 12K panagtag sa SAP nga sa chismis naman di sa barangay 6K lang. Ano gid bala pre? Dusi na siya kay kung wala ka nakabaton sa nagligad ti subong makabaton kagid na. Mare. Imo guro dusi buwas ay labyan ta kada. Ochida Haruka, thank you gid sa update nyo adlaw Action Radio Bacolod. God bless. Salamat. Zubi Alisoso, no? Ti paano Action Bray kung ga ay glass ka? Paano na iya? Good evening, watching from Pag-asa Barangay Tangob. Na question mo na. Kay kung nag-eyeglasses ka to dya, mata mo, may ano na ba, harap-harap ka na. So, may design, ina mo nga pwede matabid sa sunglasses mo. Pwede mahukas-hukas. Jocelyn Kalamaan, Araman, si John Villaren, no? Nag-monitor man. Action Bray, may biyahe ang eroplano. Daway bala mo, basta domestic nga Manila to Bacolod, Davao to Cebu, Bacolod, though so far why. Good evening, Exxon Brian. I'm watching from Kuwait. Salamat tira sa inyo. Dason guro man, Action Bray. PPA, dason guro. Lain to dason kung PPA na ginang require na. Galagaw ka sa tunga sa dalan bla. May PPA ka nga dala. Gasuksok kaya. Salve Arile Humawan. Good evening, Vice. Stay safe lang po. Salamat. Jose Kambang, Action Bray, may biyahe fast ka crap pa Iloilo. So far, why? Search Smackdown. Good evening, Action Bray. Monitor lang kami dia. Magbanwa, Totoy, Koryo, Kagramel, Lara, Hinigaran. Keep safe ka. God bless. Salamat. Joby Munares, Araman. Si Marlene Diaz. Good evening, mine. Okay, sige. Si Marinil ni Realista. Aras dalom kagang banay ng guwapo. Salamat, kid. J.Poy Mendoza, Action Brian, good PM. Kindly inform the Vice Mayor nga i-monitor Manila ang mga enforcers nga utroman nga sa lawayon. Ara sa liog ang face mask. Picture nyo bla, kag butangi date gibla para makitaan. Michael Mahinay Ortaniza, naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Edwin Pineda Raman, si Ronnie Gilyang Sr. Salamat sa pag-monitor. Balikan ko karon ang iba na mga ka-action. Sige.
Mga kaaksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa naglain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa, gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:40. Aksyon Firing Line. Ginaendorso ko sa inyo maka-aksyon ang Evergreen Herbal nga nagpabalo siya nga may ara na sang payout buwas nga adlaw sining mga lift out bala mga 15,000 ini pa kabilog diri sa syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Pero kay nasang aga may ara to siya gin-mention nga ma-meeting pa sila with the barangay captains diri sa Bacolod kung paano ipang-distribute ining nasambit yang kantidad. Although nga may ideya kita nga tiiagi ini sa mga remittance center, i-claim mo ni sa mga tawag sila nga ni mga pawn shops, no? Diri sa aton sa syudad sa Bacolod mga kaksyon,
pero dapat may mga protocols ka mga process gyapon nga dapat sundon. Action firing line. So isa sa nagtambong kaina ang ABC President diri sa syudad sa Bacolod nga amoya si Kapitan Barangay Takuling iya nga si Madam Lady Gles Gonzales. Ano ba dapat ang pagsundon gid Bacolod non? Pamati kamo dira anong dalon nyo buwas? Ano bala ang mga importante, no? Sinong di pwede magkadto sa lugar? No? Binagay may mga edad nga medyo bulubudlay dapat may mga company ini sila. Anong dapat nga himuon? Action firing line. Kay experience sa tabala nga maghinatagay sining size mill nga ini nga sap mga kaksyon. Bow, ang iba nagadinaguso iya mo, no? Nagadinaguso iya mo. So ang kululbaan naman da ang transmission na naman ni COVID-19. Action firing line. So dapat nga mas hugot pag ini nga pagplastar buwas nga adlaw. Actually do 4 ini kadlaw mo. Umpisa buwas hasta sa 9 no sang August mga kaksyon. Online sa firing line. Sa aton nga linya si ABC President Lady Gles Gonzales, ma'am. Good evening. Ay, may gabi Action Bright. Yes, ma'am. May gabi sa mga na listeners sa Action Radio Bacolod. Aha. Makaligad ang pila ka adlaw nga way natigayon ang pagpanagtag sining SAP sa mga lift out man buwas maumpisa na gid no na sigurado na gid niya no. Yes, Action Bright, no? Digital payout kita for SAP. Left out lang na may pata 30% na unpaid sa first bat at sa first tranche kag may pa kita endorse na nag-register sa MTC. Aha, sige. Anong proseso sa pagkuha buwas nga adlaw kay kaina na interview naton si Madam Tero pero na may mga may ara kano kamo hinon-anon this today. So tonight anong pinaka finalities ang dapat himuon sa mga claimants naton, ma'am? Okay, no. So ang aton na left out beneficiary ma-coordinate dapat sa iya na respective barangays, no. May kita mga holding area per barangay depende sa designate ni CAP. Kung diin may barangay hall, may gym, mahulat kita instruction kay dirang holding area kaya ang ato na reference number ang pinaka-importante sa tanan dira naton kwaon kag those na ma-claim sa ML o Emulier may kita i-fill up na form so isettle tananay tanan sa barangay kay pagabot naton sa aton na respective payout center kay every barangay may action by respective payout center. I see. So basta magtalang kita, example, sa taga barangay Takuling, may emulier kita sa Takuling, but iyan naka-barangay 40 na payout center, no? Barangay 40? So, yes, okay. Designated sa barangay 40. So, basta magtalang-talang bala, no? So, like other barangays man, lain-lain na. So, maka-coordinate lang ta sa aton makabarangayan or sa aton na barangay hall, kay kapitan o kung kay kagawad. Para sa ini-instructions naton for the SAP payout. Yes, o kanami kay na may nagpamangkot gid sa aton kung diin nila makuha ang reference number or ang pinaka simple nga paghangop nila daw anong tawag sa code number no sa pag-claim sa kwarta daw mo nang pinabibatian ko mo no. So dito kag ginya makadto kay kapitan kag mangayo kay ang reference number na at to na apid ang imo ngalan nga ikaw ang ma-claim sina daw mo gina. Yes, Action Bright, no? Kag mahulat kita instruction gid from the barangay kay for social distancing ginaschedule mo lang ni Kap ang pagpatawag. So hulat kita tawag o online na strategy for barangay. Mahulat gid kita anay kaya mo kag paggadto naton kay gina-arrange na naton it may be alphabetical or purpurok or any na strategy ni kapitan. Okay. Isa pa gid ka question diri inabalang like for example, abi isa ka ma-claim buwas nga adlaw naglaen gid pamatsyag niya. Daw hindi gid siya ka-afford nga magkadto sa mag-claim sang kwarta niya anong himuon niya, ma'am? So, Action Brian, na-prepare siya authorization letter, no? Then, sa authorization letter niya, ibutang niya kung sino ang iya na ipa-claim mo. Dapat ang ma-claim sang iya na grant
naka sa iya na sa form, no, first beneficiary agad. Hindi pwede ang minor, so dapat legal age gid. Na ini na sa form niya ang gina first priority ang those na sa first na beneficiary niya sa iya na sa form. Padalaman siya sang valid ID niya. Pila ka ID gining dalon gid? Yes, no. So, mapadala siya ng original ID ni stockholder. Yes. Madala man siya original ID niya. I-photocopy niya. Permahan niya 3. Permahan niya man 3 man ni authorized person niya. Ang iyan na sa form, both IITF, kag both iyan na copy o beneficiary copy. Kung in case no wala ID, may certification man ta from the barangay na may issue si CAP. In case na sala ang ato nangalan, amo na nasa first step ta isa barangay gid. Kay may mga clearances kita da na para pag-abot ta sigurado mabaton ta gid si 12,000 pesos action guard. Wow, 12,000 hindi size meal ha. 12,000 giniya kada isa sila. Yes, action Brian, no? Kaya wala na sila ka-avail sa first tranche kag second tranche. I see, okay. Tigulang, no? Siyempre, beneficiaryo siya, even though nga 60 above, hindi ka pwede kagwa, pero kahit ma-claim ka, may ara ka man sang authorized, pero dapat may upod gid siya nga, kwan guro, no? Inang may edad gid mismo, hindi man minor. Ma'am, Kapitan. Yes, action Brian, no? So, legal age dapat ang ma-claim sa ato na platform. So, kung ano ang dose na bala ng mga PWDs naton, no? Hindi na nakag-iobligaro na makadto sa payout center. Ma-issue na kita authorization letter. I see. Kag, nang bottom line, action Brian, sa barangay kita, kay para at least hindi kita magsila na sa payout center, masatol ta sa barangay level pa lang. Each barangay buwas nga daw tagpila ang priority, ma'am? Sa depende sa barangay, action Brian, no? Naging may mga left out. So, may barangays na tag 500, may barangays na tag 300. So, depende sa submit nila man na left out. Kag action Brian, i-clear talang gali, no? Tanan na nag-apply sang left out, like man sa nga to na first tranche. Nag-apply sang left out, clean list na siya, no? So, may kasi nag-desalig siya bala na naka-fill up siya form. For left out, then wala siya gali sa payroll. It might be na ang imo na ikaw may corpus ka or for any reason naging disqualify ka sa DSWD. Okay, so, okay, magabaton boss nga adlaw ya mga lista na gini sila nga gin double check na ni mga names nila. Yes, from regional to national na action guide, wala na so gin-check din na sila sa release sa system, no, wala ka baton dole pag immigrant from related to COVID-19. Okay, nasa nga gamay na mangkot man sa akon, diway ko na hingagaw kay Madam Pasita Tero. Nag-kwan sila ko no, if you can remember ma'am, ato lang may nag-text nga NTC black nga dito ka ma-download. Why niya labot, no? Yes. Yes, so action Brian, gining ginakasubo ta kay kadamo kita pumuluyo na nag-register sa NTC. So si barangay wala man niya nag-take any advices kay wala man kami any instruction, no? So kung those nag-register sa NTC, stay put lang kita kay hindi na siya pwede na hindi ka matagaan did, but I don't know lang sa sang national kung saan nila i-release kung ano naman niya ang method of payment. Amo naglarohon ta kay nasa while nag-interview ako kay Madam Tero, may mga late bala nga mga text na messages nga nagsulod sa akon personally na napamangkot regarding sa NTC. So hindi ko kasabat nagligad to duman ko lang daw applicable ng NTC dito sa National Capital Region pero diri sa aton daw pwede man gali to pero amo nagaling daw hindi sigurado ano man. Yes, action ba? Amo na hesitant man si barangay for information na ma-register ka mo to. Iban na pagkaiba na barangay nag-campaign for NTC na registration, no? So, wala man kami instruction. So, hindi naman ma-blame si barangay, hindi naman ma-blame si staff beneficiary, no? So, nagtawon talaga ko ano ang system naman overhaul ni DSWD. I see. For that
sa NTC. Action Bray, may add na ko gali, no? go ahead. May some barangays na wala sila nag-register sa NTC. Aha. Wala man siya kakuha sang second tranche, Uy. pero siya sa as official beneficiary. May pakita 30% all over Bacolod na unpaid for second batch, no? So, may schedule naman na iya. Kaya ang kapitan na mo gina-worry ni Cap. Kaya sila ang ginakulit, no? So, may pata. Aside from left out, was ang left out, but ang other barangays on Sunday, pa Action Bray, ha? Tapos ibala i-post man na si barangay Amuni, Radugay, Gid, no? So, gina-schedule ta lang, ha? Yes, Ulat yes. na kamo sa Sunday, may 12,000 ta. Aha. So, ang those na may 30% pakita Action Bray, no? Aha. So, i-schedule lang na, mahulat man kita upo dira sa NTC. Aha, maybe siguro sa mga inablang way kabaton buwas, di man makabaton dason nga adlaw, hindi ka mo mag-post dayon sa social media nga si kapitan muni muna, pero qualified ka mo, mangkot ka mo to anay nga away pang name nyo. O na mo na bala, kung sigurado nga daw palpak, di na guro, depende sa inyo kung ipablatter nyo da, kung i-post social media, pero pangunsiho ka mo anay, hindi mag-advance kay kaluluoy man sa aton sini mga barangay kapitan kag mga authorities naton councilor, ano? Yes, Action Bray, example, may urban barangay kita na ang iyan na beneficiary for, iyan naging payout for second tranche is only 20. Ang iyan na 200 beneficiary, amo pa nang gina-part sang 30%, no? So, ihulton ta lang na damo, ginabarangays na mo na. Aha. So, hulton ta lang, kay maabot, gid na, may nagani ila, ubos na imwara pa. Damayo man nga paumpaw imo ma'am na. Do okay gina no. Do makahambal ka blang able akon way pa makuha inyo way nabilin. Ang lain na kung di ka makuha kay disgrasya gid. Hindi ara man naguro no. Sige. Yes, no, gid na hulton ta lang nila mga way Okay kaluluoy lang iba nga kapitan nga labi na gid kun ga viral ka na daan. Ang iban nga tao sa buong danya do way nagarespeto sa mga opisyal sang gobyerno. Correct. Action Bray, no? So, hulton ta lang gid, kaya maabot gid na siya, hindi lang ta mag-uyakan. Yes. Ano imo liwat panog yan, Councilor Abi, buwas sa mga utod naton, kabalaman ta Pinoy, pero proud ko yan nga nanging Pinoy ako, pero kung kaisang kadungol aragid, ano nga ton liwat advice sa ila sini ma'am, although may mga PNP kita nga ma-supervise diri? Okay, no, so Action Bray, ang PNP natin hindi enough, ang barangay tanod natin hindi enough para to control sa atin na payout, no, until Sunday ni siya. So, ano lang kita, hulat kita sa schedule, kung hindi kita ni Cap 8 o'clock, hindi kita magkadto 6 o'clock, no? So, kapag ano to ng social distancing. So, 8 o'clock lang kita, magdala ballpen, magdala face mask, then dalawa. Oy, balikan tabi si Councilor na putol si Councilor. Kadami sang yasin nga mga information sa mga gabi yo. Para na sa magkuha kwarta buwas, no? Buwas makakwarta ka mo, pero please lang follow kamo sang mga protocols na kag kunanuha kay para ni sa inyo, ma'am. Balik sa mo, ma'am. Hello, ma'am. Yes, Action Bray na ito, sorry. Yes, balik ma'am. Oo, mabalik kita. So, dalon na ito, hindi kalimtan na ito ng SAP form, no? So, ang most important sa tanan, hindi kita magdikit show, kundi na kwarta padala. Maagigit kita sa barangay para ma-assist kita kung hindi kita mapudlayan during the payout sa payout center na ito. Kag hindi ka gito karikta, anong gamiton mo to nga reference or koron o code number nga ikuha mo to sa claim center, way ka to gamiton. Agi ka gid sa barangay. Yes. Yes, Action Bray. Kag those na nakaregister sa NTC, kag ang nabilong sa 30% na wala pa, hindi makamumagad sa barangay. Kaya wala pa kita. No? Sa next naman kita naman sa next. Yes. Maybe guro ining buwas nga makabaton, ma'am, na-inform naman ni sila, early pa? Kagi nila kami meeting, Action Bray. So, base na-inform na nila or depende sa strategy ni barangay, base every 30 minutes na i-inform or buwas agay pag-i-inform. Ay, sige. At least may ideya na sila. Tisubong din na ni katulog ang iban kung ano gastuhon ang 12 mil. Kung ang iban, hindi naman katulog kung paano niya taguan ang 12 kay na utangan na, no? Damo sa di lahog lang nato na. Pero amo na reality. Amo na realidad. So nata-spend ka lang wisely ang ginhatag sa government sa action. Correct gina, no. May araman sang ECQ o kon wala naka GCQ kita subukan ang paggasto naton. Please lang, no, gamiton to sa husto. Gid mangin wise nga manugasto kita sang kwarta kay ang kwarta way gadugay kun huros-huros kita magastos ini.
Yes, exactly. Action break. Kaya hindi ka mabalaan kung may ini-assistance pa. So at least we have to save for the rainy days. Aha, sige. Ay ma'am, ilayhon ko lang gamay na lang gid. May mga tanod nga nag-resign sa ila sining trabaho. Volunteer, Okay, no? hindi- Volunteer. Okay, actually, Action Bri, hindi ko na aware, no? Okay. So, sa DALG na siya or sa barangay, basta wala pa na-report sa DALG, no? So, in that case, kung nag-resign si Tanod, ang kabalo ng compensation ni Tanod, Yes. 1,000 to 3,000 lang na. Ang hazard, hindi ba kami kahatag enough hazard pay, no? So, muna ang problem ni barangay kung ang Tanod na ito mag-resign. Sige, check ko na bisa next day, di ma'am, kung ano ang set up sina. Although nga timiyari kami sa initial report diri karon with Action Dale Salazar nga ginpalayag ina ni Vice Mayor, ano? So to na compensation ang hazard gin mention mo da bilang batonon nila medyo kapoy kag risgo man. So siguro DLG maka-check man sila dason dungag-dungagan man ino galing pundong problema tadi. Yes, Action Bri, no? Kaya ang barangay, honestly, we cannot afford na maghatag sang enough honorarium kag exact hazard pay for the tanod. No? Kaya ang tanod, ang fill off, ang tanod ang ginapabantay sa ato ng mga lockdown areas. So, whiskey, no? So, tinagapasalamat kita for those na tanod na for dan ko na nabala na barangay, ang dedicated na ilan ng mga barangay tanod. Sige. With that, hopefully. Yes, Action Bri, thank you. Yes, thank you ma'am and good evening. Mabuhay ka ma'am. Thank you, bye-bye. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Bacolod noon, buwas ng adlaw. Ang iban to ya sa outside Bacolod do nagligad pa to nga simana tapos na to sila mo sining lift out nga ini. So dire na stop ini last week because of some problem. May mga nagpositive abi nga nakabisita sa office sa DSSD and need nila na magpahuway kag naga-home quarantine ginpang swab test to sila. Kag may mga problema to kay way pa to nagalalabot gid ang iban nga pundo for 12,000, no? Kung nagdayon ginman to nagligad 6,000 lang iban nga mabaton hindi 12,000 ano. So good luck para buwas. Good luck man sa paggasto sang kwarta kabay pa nga makadto ini sa hindi tungit. Aksyon Firing Line. Hindi makadto sa bakal shabu. Aksyon Firing Line. Basi mamabaybas da buwas nga pagbaybas baw benepisyaryo sang lift out mo suskuno ka nami ipakaon sa imong kwarta maginamo sina. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Bakal nyo na bugas da nga makagamit kamo sa sulod sang taglimak bulan bla pundo nyo da, no? Bakal kamo da 5 ka sako bugasa, no? Tagdulo 2,000 ay 10,000 man gali, no? Jutay bilin. Wala nga na kasako. 4,000 ang iban taguin nyo da bakal sudan. Pero hindi na kamo magtinamarahan na basi gasalig kamo may unod ang alkansiya nyo da mapulupungko lang kamo anay total may pundo. Aksyon Firing Line. Amo na ang bal nila nga kuno nga ang bulan sa Agosto bulan sang tigkiriwi, no? Amo ni kuno sa normal days tabla before. Pero kon halin sang Enero action El Rey kag nag-Hulyo sa agi kay maktipon aksyonan. Pagtupa sa Agosto ya may kuton kay gid way gid gutom. Aksyon Firing Line. Pero kundo sundon mo gid literally ang tigkiririwi kay tamaran ka at gutom gid labtan mo. Aksyon Firing Line. Last 8 mga kaksyon pagbalik naton pamatian tang mensahe ni Gov Karonbe sa mga frontliners. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. May gabi lang sa kay Erlinda Pagran. Salamat gid sa pag-monitor diri sa Tangob. Si Y Bob Zunom. Action Bri basi kun may grado mata mo hindi ka advisable ang face shield consult anay sa doktor. Actually ang face shield nga ginatawag way gid man siya problema kay transparent plastic man lang gina siya mo. So away gid na siya problema, no. Pero nami gid niya pa doktor tuod guro galing kiti magasto ka naman karon. I-check mo lang anaya kondo pigaw gid hindi lang pag-usara kay bobudlay na ha. Si Marcelo Toledano, Action Bri, good evening sa tanang nga taga Action Radio. God bless. Action Radio from Marcelo Toledano. Salamat gid sa pagmonitor. Bao ga monitor subong si Police Major Norberto Barniso. Major Gail, salamat gid sa pagmonitor da, na. Salamat gid kay na Major. Si Ivone
Voice share. Manami sa ngalan mo. Good evening, Axon Bry. Dan sharing. Bawa salamat, git, no? I-share nyo na, ano, sa mga listeners naton, subong, mga viewers naton, i-share na aton sining account, ng program ta para mas dako pagidang niya sining kantuan. Si Tobias Nets naman, may gabi, Axon Bry, monitor lang kami di sa imo kasi gabi sa Handumanan, or kasi gabi sa Handumanan, tamyo ko lang family Tobias sa Tokushima, Ken, Japan. Wow. Thank you, Gid. Romel Hype Araman, may gabi Axon Bry, monitor lang kami Singapore through FB Live. Keep safe everyone. Salamat na sa inyo, halalong kamo na Singapore. Jose Kambang, medyo maamoy na siguro kay laway niya, kaluoy man sang aton mga traffic enforcers. Ga painit kag paulan tani makita na ni Sir Lueno, nga tagaan niya supply nga bisan surgical mask man lang ayos. Ton, no? Kapoy ni sila mo. Pulo pa silong ginagmaya. Chris Vilma Treyes, Axon Bry monitor kami ni Barangay Stefania, Montoya, Azero Family, kag Sumido. Salamat kin. Si Karen K. Margen Napaton, good PM Axon Bry, may gabi kay Bibot sang Lupwes Village, Barangay Stefania. Lucel Sase, Rahman, na? Good evening, watching from Caloocan City, Metro Manila. God bless da sa tanan-tanan nga Negros ko, no? Taga Negros or Negrosanon. Kaborog Noel NJ, good evening, Axon Bry. Always kami nga monitor sa inyo, kag pirmigid kami pamati sa inyo. Greet lang mga taga DSB. Salamat na sa inyo. Labarico, no? Sang Barangay Jess, aras dalom daw. Thank you, Gid. Michael John Siso, naga-monitor man sa Paranaque. Bon Ignacio, good evening, Bry. Ga-monitor man kami. Si Bon Ignacio, La Carlota City. Thank you, Gid. Balikan ko karon ng iban, las 8:04. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub.
Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Las 8:10. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon, gina-endorso ginaton sa inyo ang Protection Marlon Hinavilla, natabyaw lang naton si Rosamy Ibanez Robles sang Barangay Filisa. Naga-monitor si Rimatinion si Manang Neneng Iwasaki Araman. Arigato. Si Marie Neneng kono naga-monitor. Salamat gid sa pag-monitor dira. Si Bon Ignacio, good evening Sir Bry. Monitor man kami di sa
si Bon Ignacio sa La Carlota. God bless. Kativer Araman. Last 8:12 na mga kaksyon sa aton sining pagpangalagad. This time we have action Marlon Hinabia. Provincial Capital Reports. Ang mga frontliners subong iban din nag-hands up na, nag-aayo na sa gobyerno pero medyo si Presidente Rodrigo Duterte gintun ana ini may mga lugar na to ganing ginbaton gid ang ilaw sini nga hingyo diri sa aton sa Bacolod kag Negros Waipa. The governor may aras ang minsay para sa frontliner. We have action Marlon Hinabia. Action Mar, good evening. Action Bryce, si Governor Bong Lacson mayara sang gamay nga suporta akon gamay nga pagpaumpaw action na Bryce sa kabalaka sa pagdabatsyag sang mga front liners naton kay Commodore Dubante may grupo na gid man action baragane nga naghingyo na sa presidente nga kun mo amulan ning community quarantine sa ila sa nga lugar kay may mga rasones sila gin Prastarman. Now, dari sa Negros Occidental, bangod sang grabe man nga kaso sang COVID-19, si Governor Bong Lacson may mensahe gin paggawa subong lamang nga hapon para sa mga frontliners kag mga health care workers, no? Nga mo nin nagapaningguha man aksyon na bray para nga matatapan, maakomodar ang mga COVID positive kag nabutang man sa riskong ila sari nga ikayong lawas no kay damo naman ang sumuray nga mga frontliners, doktor, nurses, mga nagabiyahe o driver, ambulance driver ang sumuray mayara naman no. Si Governor Bong Lacson nagsiling nga sa taran-taran nga mga frontliners iyagid nga nakilala ang pagpaninguha sa mga ini kag iyaman na batsagan ang sumbroy ang kakapoy nga ginaantos subong sa mga frontliners drained na no tama na gid ka kita man bisan sino sumbray maguton mo tuod mabatsagan taman ak sumbray ang kakapoy na sa pinsar kag sa lawas sa mga frontliners naton. Malo ka inang pareho sa aton bing nagalakat ka pa sa trabaho. Tapos inang daw gakipi-kipi kablas ang freedom action Mar. Isa na nga makapakapoy si mo na magpanaog mo sa lakyan do hadlok na stupad mo. Gusto mo madalagan ka ang imo nga huna-huna kapoy na mo. Plus ila trabaho, plus nga ang pagsuksok pa na sa mga PPS nila da portik dugay. Kag hadlok gid sa virus nga ginatawag amo ning grabe nga pakapoy sa lawas ang tawag Mar mo. Yes, sa inang pagsuksok nila sumbray sang PPE nga daan mayara na sila sang protocol man nagapat sundon mo. Hubalin sa pagsuksok kag hubalin sa pag-uba nila. Yes, hindi man na basta nga panghamruson mo na sa lawas mo dayo. Oo, kay mabutang mas delikado nila sa nga lawas. Kita mo maghukas gani sang imo gin nga face mask na may step na kung diri ka maagi, amo lang ning uyatan mo, amo ni bla. Oh. Yes, kaya nagkatambong tanak sumbray sa sa daw makabig nga daw orientation, demonstration dira sa social hall sa Kapitolyo Provincial. Atong dutay plang kaso. Dutay plang kaso ng mga single digit plang tong kaso sa COVID-19 sang nagdemonstrate dira sa may social hall. Kung ano magsuksok sang face mask, sang PPE. Kag paano mag-dispose sang sinang PPE, hindi na pwede ang sumbray haboy mo na sa basurahan mo. Yes, correct na. Oo. Sabi sa dilan ang basurahan niya kwaon lang sang IPM, hindi pwede. Oo, mayara ang sumbray ning dapat man nga sundon. Matsyag ginalubong niya gani mo. Yes. Why ni ang sumbray ginahaboy sa sa dam site why? Why ni? Kay kito man ka delikado. Ang panawagan man ni Governor Bong Lacson sa mga Negrense nga dapat buligan sila pagi sa pagtuman man sang sa mga health kag safety protocol stay at home. Grabe na do actually no. Pag umpisa pa lang sang Enero na bla dumduman mo sang dito sa China pa lang ina nga mga tinaga duway na nautod-utod adlaw pero may mga dungol gyapon action Mar no. Doon ni mintindihan no. Okay. Hindi lamang sobra mga frontliners sing medyo natulutak-an na sa sitwasyon. Ang mga ritubado ni kasalawayan cookies gaupod man sila sumbray sa pagka tinak-anon nga nabatyagan nila
Linya, doon ako, tamaran ako magamamon eh. Takan ako. Pero nasunaran magsunmar, ito lang mention mo ginang isa pa lang ka digit ang positive do sa aton do purtig sinala kita exumar no. Pero subong nga sobra 100 na 200 din sa probinsya sobra no. Subong tao do kapawala na lang no. Do inabalan do ka usual na lang sa COVID-19. Ati Pinoy amo na ginhambal nga daw amat-amat na man kaanad. Do adik ka na bla no. Oo, do kaanad na. Kung isa ka niya kasumray ka kalipat na sa iba nga may COVID li. Oo. Dalawang ginawa lakat ko daw. Migo ta. Kibot ko siya, pag lapit ko siya niya, uyat, yung migo mo. Uyat sa kamot ublaw. Waling ko lipat gini sa mo nga dapat. Tapungo lang yan ay magtabuay mo. Muniblaw mo no. May aksumbray, nagaliga nilipat man ta. Oo. Kag ang nagkakamusta tas tawo, nga way galit dak balong, hindi pwede kakamusta, dapat amol ni. Oo, tapungo lang. Oo, tang bunguan nila sang inumol. Inumol. Atong ako na istorya aksumbray, nga migo ko man nga bagalong kami kita ay, way man kadumdum nga dapat amo na. Nangamusta man. Nangamusta man no. Kakalipat man ako isa. Sakto na. Gakalipat kagin man kiti inablang abi mo daw okay na daw mo na sitwasyon. Bisan mga opisyal atong sa gobyerno na anad diya sa mo na kamusta. May mga events na kamusta ginaya. Oo, kamusta gin? Bisan subong. Sa subong. Nga gyapon. Naliga gani may mayor kung nalipat man ko, kamusta? Kumusta man siya? Oo, kamusta man siya? Ulihin mo na Maria. Ulihin na lang. Sulak ito no? Oo. Namuna bla. Kag atong mayor nga kilala ko nagmuno man hindi gali pwede. Yung kaya ka-black ka na bla, no? Oo, hindi gali pwede ito. So, muna yung Akson Bray ang mensahe ni Governor Bong Lacson, pamatian to siya. To our frontliners, I acknowledge your exhaustion. I know that you are already drained, not just physically, but also mentally and emotionally. Mankind was not prepared for this, and you were the ones thrust into the battlefield where the full strength of the enemy confronts you. I hope and pray that God will continue to give you the strength and resilience you need to pull this through. To all our negrenses, our frontliners are now at the point of being consumed. Let us help and rally around them by staying home and observing strictly our health protocols. With matching sound pa, yes, Aksumray, kay ara na subong naka-post sa ilang Facebook page. Kay para nga tanan Aksumray nga luyag magpamati dira kag maggalantaw, pwede gid makabukas. Yes. No kay banti limitado sa mga Aksumray ang hula sa mga tao pati dira sa may provincial capital, limitado akson brete kon mayara kasi ang importante hindi mapaiway, hindi man pwede nga kakasulod. Pwede ka kasulod. Aha. Galing ka banti mas ginhugtan stricto dira ang protocol, health safety protocol. No, may scanner, kagod mahimo lang sombray, hindi lang face mask, kundi may face shield gid. Tiyan mo na mandatory na sa August 15. Di kalabanan nagsombray dara ang mga capital employees, may face shield gid. Face shield. Depende naman na sa management kag sa official da mo kung paano nila na i-obligahon tao nila da. Oo. Pero ang mga empleyado sombray da nga daw ang obrabla daw gasablag ang face shield. No, face mask lang sila. Face mask lang sila. Pero nami bang kisa ni kay daw makagilo hinhawa connection man kung wala ka face mask, may face shield ka lang ya. Kay daw ligwa sa dalom, no? Galing kung kisa maginhawa ka, ang imo lang nga ginhawa ga tabon sa mata mo, no? Man, no. Ti sa mga manughakat ak sombraya sang semento. Budlay. Ti budlay ko mga bunggo uron niya. Manughakat abi sang abono. Kuan lang sila, face mask na lang. Okay naman lang na. Oo. Facial garo mabuno budlay ka man ti mabunggo-bunggo na sa sako. Kung budakan pa na karon buka na ya, mawasak na ya. Yan man, no. Pero mas mayo na ang sombray. Na-recommend gina sa ato sining gobyerno. Ang COVID positive sa Negros Occidental as of August 4, mayara sa 11 nga nagdugang subong. Sa Negros Occidental, 11 ang nagpositibo dugang, kag mga nag-alalayo, COVID positive nga naka-recover 5. So, kung totalon ta ang kabugasan nga record, 477 kahapon, plus 11, 488 na. 488 ang sobray. May isa dari ka domestic nga kaso. Taga Syudad Sambago, 27 anyos, lalaki.
gina-check ta pa niya sumbray kay may info nga nagsulod diri sa ato nagapamangkot kun bala amo ni ang ginatumbod nila nga taga-surad sa Bago nga ara naga-obra sa dara ka Talatapan. Kaya mati local mo, hindi sa OFW, hindi sa POR, hindi man sa LSI. Pati 7 anyos nga lalaki, Action Bray. Siguro magwa pa ni boss ang information halin sa Bago City Health Office. Ang SP Subong nakasira na rin kapon, no? Ning kapon. Ang South Wing Action Bray, sangguni ang panalawigan, ang dalomya Berto lang niya. Administrative kag Legislative Office. Ada mga radar Action Bray sa dalom, ang opisina sang SP Secretary sa dalom. Okay. Sa dalom, sa ground floor na siya. Sa ground floor. Ang office sa mga board members to ya, sirado gitu ya. Para sa babaw na sa Action Braya. Second floor na siya, mga cubicle na. Close gina ya for sanitation, disinfection. Sa sulod sa 3 adlaw. 3 adlaw man lang. 3 days Action na Braya. Good news, at yung mga naka-close contact mula doon sang nag-COVID positive nga technical assistant sa isa ka board member, nag-negatibo sila. Mayugid, amo nang mayong balita. Oo, nag-negatibo. Pero check ko bang sobrang kung plak bilo kay wise ang figures gan palayag. Basta damo sa nagtimbre sa aton gabanti halos na sobrang mga TA dira kilala ta man. Ang iba na pasalamat nga nag-negative sila. Yes. Plus nag-negatibo man ton tara nagka-close contact sang another COVID positive tubla sa isa ka division man to, isa ka opisina man to. Ang una to balay sa TA. Okay. Una mo to report pag sa liga. Oo, kundi ang close contact mga upod nila niya Action Bray nga personal gin swab man taran sila negative. Bati mayo gid. So nagbalik sila sa pag-duty. Maabot gining panahon Action Bar normal gid Action Bar sa basta sundon ta lang gid ang protocol. Normal tani plakadlaw. Yes. Plus Action Bray ang Provincial Veterinary Office. Iniya wala man isang problema sa head nga si Dr. Hernante Desena nga i-mention ang PVO wala man niya isang problema sobrang kamanti na-mention ka una ang nag-positive nga PVO employee ang obra sombraya ara sa field perme mo dagwa siya way sa gatiner na iya sa PBO office gida sa Bagong dila sa siluhan sa nakilit NBI bla na silong na damo ang PBO ugaling kay parts ang measures ang 17 gid naka-direct contact ya. Grabe no. 17 ka mga pareho man nga PVO employee nagwa ang resulta sumbray negative tanan. Very good. Basta nag-social distancing man sila bisan lapitan na isla puro tido ka distansya man. Di pa subong ang sumbray patod gid kundi gid niya nakuha ang virus mo sa sining PVO employee nga nag-positive. Kay sa 17 atong 5 sobrang nga upod yaman gadi dito. Dito na sa assign sa Lakaluta mo. May livestock dairy farm to. Lagranha. Provincial livestock dairy farm to bla. Dito na sa assign. May 5 to sa kaupod. Ining 5 part ni sa 17 nga nag-negative. Bauti mayo gid. Amo tong rason kung nga agin lockdown to ni Mayor Halandoon nagligad ban 3 to ka mga areas to. Ang COVID positive ni gindala anay sa bayan sang Provincial Healing Center. Wagid man tanto subray napektuhan ang PVO ang Talatapan. Gin-disinfect man siya pero pag negative sila mga naka-close contact sumray balik sa normal operation. Kay isa pa way ba negative ang positive dira mo sa office ngina kay gagwa man siya pirmi. So 155 ng ila empleyado. Gali na. Tiambal kay ni Dr. Desena way problema back to work sa normal na ang 155 taran ka mga PVO employees. Halong lang gid way ko man sa isa tong 11 nga nagdugang. Bago isa OFW, Talisay isa OFW man, Tubuso isa OFW man, Kawayan isa OFW, Dulid OFW, Hinegaran isa OFW. OFW tanan nagsumray magluwas ang saring bago lang lokal. Tanan OFWs ang mga nagpositive. Isa si Hinegaran, isa si Palay, Ibibagalo na isa, Binalbagan isa, San Carlos isa. Ang nag-ayo aksyon na baray, mayo kay may 3 diri ka tuig nga lalaki nag-ayo. Taga Cadiz ini siya, local resident. 35 anyos lalaki, local man, Cadiz, nag-ayo man. Victorias, LSI isa nag-ayo, Moise Padilla LSI isa nag-ayo man.
Kag sa Cadiz City may isa pa gid ka LSI nag-ayo man. Bayo gid kami nag-alalayo Yes. At least daw hindi aksubaran kakilibot lang numero kagmay. Actually, ang positive ni nga masobra pila nang nisubong. 488 no. 488. Ang iba na naka-recover na nada. Baligin consolidate lang ang halin pag-umpisa gid sa subong. Pero ang mga tao subong hindi mas lablang magsalang huna-huna nila blang do kadamo na ginao. Yes. Ara lang na ang iba naka-recover na. Sama na ang update gikan sa Kapitolyo. Sabi ko update sa pangbuho sa Globe to sa inyo. Okay na to. Way pa to, hindi pa. Kay ang gobyerno sa mga aksyon na bray o na best ginpalipot ang ang requirements bla. Kay kay ginalagas na sila nga oras. Gipalipot ang requirements. Kung galing okay man abla kon ang requirements bla nagagising sakto tani proseso lang. Oo, proseso. Iway. Galing kay man may problema pagamay ang balan na dason. Oo. Dapat masulbar na da. Padas na Sige. Ang ka-aksyon yung gikan sa Capitol Action na Marlon Hinubaya o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Pero pag inchinde ka to, ang ginbuho to na takloban na to liwat Sus ko. Sabad na. Action Firing Line. Ay, sus kung isa doon, hindi na ka mo respetohon sa tao kay kamo mismo ay kaparespeto sa inyo sa mga posisyon. Action Firing Line. Las 8:28. Salamat Action Marlon na Hinavia gikan sa Kapitolyo Provincial, no? So may mga recoveries kita, may naka-recover rather, and may nagpositive pero isa lang to ang hindi OFW kag LSI. Kung man taga bago na-check pa karon kung paano yan nakuha. Action Firing Line. Importante, hagan-hagan lang kay pila kadlaw. Hindi gini mapilahan ka bulan mabalik kita sa normal. So doon talangin ba lang pagsulundan. Kay kita malang kung isa nagahatag may problema sa kuglingon ta. Action Firing Line. Pareho to sang zona. Si Presidente Rodrigo Duterte ara sa isa ka lugar nga siya lang isa, may distansya sa likod ni Senate President Tito Soto III. Si ang presidente man sa Congress nga si Representative Alan Peter Cayetano, and the rest distansya gid. Pero nagalinagaw ang mga pumuluyo sa gwa nagadinas. Action Firing Line. Diin ang health protocol yung ginhambalda. Meaning, hindi lang kay problema sometimes sa mga opisyal naton nga kakulang sang ayuda, kakulang sang information drive. Problema man sa mga pumuluyo. Actually, gani bisan di ta na pagsulit-sulito ni hambal ko kita mismo, hindi ta pag-idulaon sa una-una ta mga protocol nga ini. Do madali lang ni madula si COVID-19. Action Firing Line. Amo man ang pinaka-basic na galing kiti kung may kagidya ka paminsar. Hasta saan o kita mag-inamo sini. Action Brian Borden. Action Firing Line. Las 8:30. Pagbalik naton karon mga kaksyon, balita with Action Dale Salazar. Kag tingwaan ko man ng patrol karon may pinang-lockdown naman din nga mga balay sa Bacolod do 11 kabilog niyo sa 3 ka purok sa mga kaksyon sa barangay GC Size. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Alas 8:35. This time check is brought to you by Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaendorso naton sa inyo mag-aksyon ang DTX 500, no? O galion niya pag-inom sini sa matagadlaw nga tanan
Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Maayong gabi lang sa kay Sir Apong Alagos, Melinda Kabuyok Araman, Arlidan Makoy, salamat gid sa pag-monitor. And Inday Blaza, Manolo Omitin Araman, salamat gid sa Morocco. Iderica Fort sa OTTG Christian Taxi Reman, Eric Sumpay, tambialang kuno Tarf, kay Tarf sa Barangay 1. Ronnie Mananghaya, ahay, at least may mabaton na ang mga nabilin nga wala nakabaton, makakita naman kita yuhom sa mga tao. Tuod, no? Sa wala nakabaton, hulat lang anaya, halong lang sa pagkwa, basi madala nyo kagaw sa mga panimalay nyo, follow lang sa instructions. Please, salamat. Salamat gid sir sa imo sining pag-monitor. Obi Juan Kamote Raman sa Pahanukoy, hayla ko no kananay Linda and tatay Doro, salamat gid. Salve really humawan naga-monitor mine sa Barangay Stefania. Salamat gid na. Okay, sige. Si Jerry Hilogo Raman sang Barangay 3 Hinigaran. Si Arniel Gonzales. Mega Action Bray, monitor lang kami kada gabi. Regards lang sa pamilya Gonzales family sa Hinigaran. Edna Rio Sora, Eric Sumpay, si Guest Watches. Jeneline Maranga, naga-monitor sa Barangay Sumag. Si Tatay Rene kag na Iloy-an nagatutok man. Action Firing Line. Every night na yaway na hukasukas ang radyo. No? Salamat gid sa pag-monitor mga kaksyon. And si Alexander naga-monitor man. Good evening. Highland kuno kay Toto JJ Jonafe Tigbao kag Manza family sa Barangay Yaw-Yaw Kawayan. Salamat gid, more power. Sige, daghang salamat. Action Brian Morden, Action Firing Line. Las 8:38 na sa aton sining pagpangalagad. This time we have Action Dale Salazar kay ang mga isolation rooms. So, may pila ka mga hotels and quarantine facility nga mga schools naton. Uy, medyo nagbululuta na. Kinano na lang ni karon man. Plus, may mga frontliners kita from barangay, mga BHW tanod, nagli-resign ng iba. Ano kayo minang rason sini? With Action Dale Salazar. Action Radio City Hall Report. Action Dale, may gabi. Action Bray, buhat nga dlaw. Nga taga-talakayon sang sangguniang panglungsod ining proposal ni Mayor Bing Lunardia ngay moon early ang atong sining curfew from 8 p.m. to 4 a.m. the next day. Action Bray. Sa bahay ni Vice Mayor Sid Familiaran, hindi sinuluyag pagpangunahan ang mangin collective nga desisyon sang sangguniang panglungsod. Action Bray angot sa sining proposal nga early nga sining curfew. Pero sa bahay ni Familiaran, nagapangabay lang siya sa mga hanay sang negosyante nga kung mahimo Action Bray ti kinahanglan gid ang ila sining kooperasyon sa tion sining COVID-19 pandemic. Action Bray kay ang ginalantaw diri sang Vice Alcalde ngayon kaso kung hindi manggid mag-operate ang business sector, posible Action Bray may asang posibilidad na magbalik ang syudad sa mas stricto nga community quarantine like enhanced community quarantine o kung taas-taas sa modified nga GCQ nga muna sa karon ang aton nga estado. Action Brian. Magambal kita enhanced community quarantine kundi halos tanan sirado. Correct. Action Bray. Ang muna siya ang palayag ni Familiaran kung ECQ ti tanan nga negosyo mag-untad gid since nga doka lockdown kumbaga Action Bray ang bilog nga syudad magluwas sa pila ka mga exemptions like ining mga medical frontliners, mga katapos ng media, kaiban pa nga mga nag-serve or naghatag sa ilang sining nga serbisyo karon nga pandemya. Action Brian. So sunod rin kay Familiaran para sa iya hindi siniluyag ma-compromise ang safety sang tanan. Kag kung mahimo pala Action Bray mangin balanse bala no ining krisis ang ekonomiya naton sa ikaayong lawas. Action Bray. So sunod rin sa iya ti boss nga adlaw expect nga ila sini i-deliberate italakayon kay not because kinagpropose si Mayor Bing nga luyag sini nga 8 p.m. to 4 a.m. ang curfew. Not hindi siya automatic Action Bray nga hindi siya ma-implement gilayon or approve. Tungod sa karon niya may existing kita nga baribar ordinance angot sa curfew nga 10 p.m. until 4 a.m. the next day ang naga-effect sa karon nga policy no regarding sa curfew diri sa may syudad sang Bacolod. Action Brian. So amon sige hapon ang padayon nga panawagan sang Vice Alcalde nga ang iya sining explanation actually Action Bray sa curfew
Ato siya ti kung mag 9 p.m. sa gabi ara kaya sagwa, ano pa ang rason? Sunod siya ti magbasibla mag-inom, amurang mindset ni Vice Mayor Familiaran. Ang sunod siya, hindi man pwede ka panyapon last 9, kaya usually ti kita alas 6 si media, kita yung mga Pinoy nagapanyapon action bright sa sining nga mga tinion. Kagway na kun way naman ilimnan, way naman lalagawan, sagi ka pa yung tiner sa gwalan tao ka na to TV, sulod balang. Correct. Kaya even ang Bali Vice Stage siya managhambal ng mga negosyante man mismo ang nagpangabay sa mga city officials sang liquor ban nga i-implement action by sunod sila ti ang pangabay nga liquor ban halin man sa kanang isang negosyante nga gin-implement man gilayon ni Mayor Bing Leonardia. Ano yung palayag ni Vice Mayor Sid Familiaran? For the public to know, hindi mo naman sacrifice yan. Hindi ma-compromise ang safety. Insecure ka, but then may mga measures na nga mo na ma-prevent ka ang paglaptas ng virus. Personal ko niya, what's the use of staying late at night and this is agwa kung why man lang inom? Ang record ban, request mo na sa mga negosyante. So I don't think naman nga po kadalas meeting. And ideally, para sa health natin, ang dinner is 6 to 6:30. Why ka pa na, gamay ka pa na kung siyang hamon po, pinapakaon na kami siyang ginitanan namon 6 to 6:30. So balance na siya. Di pancake pala, balance na niya. Siyang staff ko, hindi niya rin pagpugarahan, dalang daw ko ba siya na-execute na. Because nag-execute, stop na na Subrahin batian si Bacolod ITF Chair, Vice Mayor Alcida Familiaran. Yaman sinigin palayag action brahin sa pinakalitas ng information nga siningin na baton nga ang mga isolation room sa hospital, lagip man sa hotel, kag amuman sa mga eskwela ng Xumbray, full na or puno na. Sunod rin sa BC Alcalde. Sang ginta-explain natin ng Xumbray kung anong ginanamin niya nga full na, with, especially sa hospital. According sa yati-based information, nga ang mga doktor bala, kag mga nurses, nga possibly mga probable or suspected pala nga mga COVID-19 cases, gina-isolate ang Xumbray, samtang ginahulat ang resulta sa ila sining mga COVID-19 testing. With regards sa eskulahan, puno man ang Xumbray, amuman sa mga hotel. Rason nga may rekita diri sang isa kasimanang moratorium or suspension sang trip para sa mga overseas Filipino workers action bray. Pero siya, ang mga frontliners sa Bacolod City like doktor, mga nurse, barangay health workers, barangay tanod, kapulisan, ang mga government officials, amuman mga officials ng barangay, overwork na action brayan. Rason nga sunod siya, based man sa information halin sa mga kabrangayan, may mga BHWs kag barangay tanod nga nag-decide action bray nga mag-resign na lang sa ila sining mga tagsang nga mga trabaho kay kabalo ka ang trabaho sa barangay tanod ang ni Vice Alcida. Sila ini nagabantay action bray sa mga gina-sealed off pala nga mga lugar or ginapay dalam sa lockdown. Once nga mayroon sang local transmission or may nagpositibo sa isa ka lugar, same man sa mga barangay health workers nga naga-monitor sa mga pasyente action bray sa mga kabrangayan, kapurukan, even though nga may pila nagatawag lang through wala ba sang face-to-face na consultation. Amotang malibay silsid nga iban nga barangay tanod kag BHW nga nagabaton malagang may sang allowance sila ginatawag kag hindi man sweldo. Sunod siya kung makasarang man lang sila nga hindi magtrabaho kag expose sila sa possibility o risgo nga makangkot sa COVID-19. So ang iban nagpili action bray nga mag-resign na lang. Although ang Bali Vice Alcida wala siya sang exact nga figures kung pilagid action bray ang quit sila sining trabaho karon nga COVID-19 pandemic. Balikan natin si Vice Alcida Familiaran. Frontliners, police, doctors, nurses, even tanods ta, barangay officials ta, overworked na sila. Ang aton mga hospitals, tanan na isolation rooms, full na na siya. Ang aton hotels, schools, full na. Ang local transmission, dasig, kagamo. Honestly, mga information, kita din sa barangay, mga tanod sila, beherd sila, okay? Kaya allowance pa namin tanod mo nga mabantay kung dahil positive patient man. Sakto na. Oo, ang beherds mo, tagaan mo allowance, good meal nga mga sikapon mo ko dahil siyang din-home quarantine mo dahil sa puhok man. Diba? So kung ka-afford mo lang sila, mabuhin sila, nag-resign yung action day. So I hope na intindihan as ang publiko, ini nga bagay ini nga crisis, dapat po laligay natin. A little sacrifice.
May ara ka giniban sa imo, may ara gindukan sa imo. Inyo government officials, government employees, kinarisko ang ila kabuhi para sa safety sang kabilugan nga makulot nun. So, ang ampo dada, contribute na lang kita, cooperate kita. Action Bray, nabatian ang tingog no, ni Vice Sid Familiaran, no, medyo ka-emotional, no? Grabe nga pakitlo, oy, action na Dale, do, sang official ta. Correct. Kaya even si Vice City everyday do, halos yata na niyang inquiry or tawag sang media. Nagasabat na yun, Action Brian. Maskil man naton nga kapoy, no, aning mga city officials naton. Pero may kati ara si Vice naghatag sang pinaka-latest nga mga information angot sa COVID-19 dito sa may Bacolod City. Kabalo kay ning COVID-19, kabudlay mag-designate niya sang spokesperson kay basi magsala blas information kagaw ni Action Dale mo tiyan mo nang siya gid mismo yung pre-curar sa kuglingon niya magsabat sa palamukutanon para makabalong publiko, no? Correct, Action Bray. Matuang balya nga ti, even sila, mga government officials, nga sunod siya ti, may nag-bash pagit bila Action Bray sa mga policy nga gina-implement sa gobyerno. Ang balibay siya, ti, ano na mo, brasing yung sininga bash, daw sila pabalang maalam. Ang mga nag-bash daya, mga way na ya pulos nga mga tawag, sundiyan sa syudad, ya higko na sila ya cancer na sa syudad. Kaya man na sila may mabulig. Correct. Kaya, tayo mo na kanina mga city officials natin, makita natin nga halos everyday, may mga meeting nga ginakandak Action Bray, mga virtual meeting, upod sa mga officials sa national, o dili man sa lokal, para gid lamang ang strategy natin, mangin in place sa tuyo nga ti, amo na hindi kita yung magsaka-saka ang quarantine mode rin natin. Kaya medyo good Action Bray sa kay Viral Seed nga, what if ni mga medical doctors natin, nga sa medical field, nga mga frontliners, what if kung sila ni ang mag-collapse, mapugday, anong matabo ini sa aton, no, diri sa may Bacolod City. Gina-dare ko na ganing mga nag-bash da sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran. May gululuwa ka mo, instead nga sagi ka mo damulay kay Familiaran, abi bit-bit ka mo microphone da o kon megaphone da ka magsinggitan so nga dalan para bulig sang face mask kag social distancing, mapuslan pa ka mo Action Dale mo. Action Bray. Ang lang sa task force disiplina nga supposedly self-imposed na ang balan ng vice-alcalde nga disiplina. Dapat ikaw na nakabalo Action Bray kay halos everyday sa social media, sa TV man o radyo. Sulit-sulit nga mga minimum health standard. Action Dale, I'm sorry gida, hindi na niya bag-o sa aton. No? Hindi na niya bag-o sa aton. Halin pa sang iniro nga linawagay naton. Hindi daw mga ido-buang. Tadi kada gabi sulit-sulit, kada adlaw. Galing mga ulo sa mga tao ko sa tig-agi dyan kataba Action Dale. Mo na nga nagdamo ang mga community transmission naton. Amo na nga may 81 so far ang figure sa Simray nga nagkaladakpan or gintang issuance ang citation ticket. Amo na 200 pesos nga penalty ang balibay sa seed. What if baka mo na bi 4 kilo nga bugas? May kanon ka pa. So magpasaway ka na imo yang 15 pesos na nga face mask, di ka bakal da? Amo na Simray Di kabay pa nga may nakuha sila no nga pagtulunan kag na-realize sila ng Siyembray nga nag-obra, nag-effort ang LGU sa syudad kay wala man sang tao no nga luyag nga damo kita diri sang COVID-19 cases. Disiplina na lang gid amo nang ang ginapanawagan sa mga opisyal nato. Kadlaw ta gani kay mag positive gani una pa ni sila yaw-yaw kun naga-prekurar gobyerno ta yaw-yaw mangyapon ti ambot ano na lang ning election day la. Wala na kabalo kundi ini maplasta lang mga city officials para lang ma-please man ba lang ang publiko Action Bray although hindi man tanan ma-please man gid no nga puro na lang dayaw. Kaya mo nga usually una pa bala ang bash Action Bray sa pag-appreciate ang effort nga even sa mga government officials ara man sa frontline Action Bray sa pagpakig-away kontra COVID-19. Kuway ko mo magawa da TikTok na lang amo da kay malantaw kami ni Action Day la. Amo gid Action Bray or makaubad sa iba na lang nga butang nga makabulig no sining COVID-19 pandemic or baligya ka mo dira online. Kay mo order kita Action Bray. Tapos TikTok ka mo da o guwa ka mo video da advocacy abi kung paano tani awayon si COVID-19 hindi kay kabastusan man abi Action Dale. Action Bray. Lingaw ka na, may mabulig ka pa sa komunidad. Amo ginayang mayo da, explain, abi Action Dale. Basta mo na siya Action Bray, So sa Action Bray, mo man yung pinaka-latest nung report kag ginahikot man sa mga government officials dili natin sa mga syudad sa Bacolod sa COVID-19. Mga update ka balita gikan sa Bacolod City Government Center ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ay, perte yan. No? Bisan interview ko early this tonight to, si Vice Mayor Elcid Familiaran.
mabalaan mo yung tao, action terms nga kapoy na, no? Ang tingog ya luya na katama, may intindihan ta sitwasyon na mako mo nga matulog ka guro ano oras sa gabi, bugtaw ka temprano pa, tapos may nagpositive na naman, libog naman ulo mo, paano ni i-lockdown? Ti subo mga tanod ka BHW, nagalalayas, no? Ti naman di maglayas na nga ginarisgo nilang kabuhi nila, may mga pamilya man isla, puli, tos lang isla sigurado kung may virus la kung waay, no? Ini mga barangay tanod, hindi mas la kompleto sa mga PPS gani nga nagabantay sila na kay face mask la makitaan ni sila. Action firing line. Ti karon sa gipataya kapadungol sa against gobyerno, ini mga tanod ka BHW, dalayawon ini sila. Dalayawon mga frontliners ini sila. Bawang iban dira makabutang sa social media sa mga pang-yaw-yaw sa gobyerno. Oh, pang-bash sa gobyerno. Yaw-yawon nyo lang guro mga city officials, mga provincial officials. So kung sino nga mga officials sa gobyerno, kung why gidya hinimuan, abe, amo na bang pang-mensionar nyo, abe? Action Brian Borden. Action firing line. Abe kon iso, gid mo, abe, pareho subong nga gabi, ginamuno ko ang mga public officials diri sa Bacolod nga way gidya mabatian tingog nila ti ina kabalo na kung sino na sila. Oh, ano ka musbong mustak mo da? Action firing line. Alin sa Marso naka-home quarantine ka mo gyapon way kagwa. Action firing line. Tabi ka mo da sa social media nga nagabash bi kay Vice Mayor Elsen Familiaran, Mayor Bing Linardia. O kung sino pa diri nga mga public officials tabi i-mentionar nyong way gid trabaho para balaan ta kuno sabat nila. Action firing line. Oh. Ako gani boss nga adlaw ngita ko yung megaphone Action El Rey. Masakay ko ya sa buli sang patrol sa Action Radio kamang singgitan so nga dalan nga face mask mo da, social distancing da, facial da, barato lang. Action Brian Borden. Action firing line. Gubaligya na ko to gali. Action firing line. India, ang aton nga singgitan kada gabi di para na sa benepisyo na ton tanan-tanan. Abi nyo lang kami sa katapos ng media, way ginakapoy sang sulit-sulit kadadlaw. Kapalagyo kami sa ano man mo, sa virus, sino mang hindi, abe. Oh, labi na gidya mga doktor tay, pulis. Oh, mga public officials sa amo gini nga mga tao porti gini kakapoy sa sitwasyon nila. Ti ikaw da nga nagapungko ka lang da. Way ka man gani may mahimo gani. Bisan pag hambal mo na lang naguro da sa tupad balay mo na, hindi ka kasaway ko nagadinungol da, sagi mo pa yung bash ang gaton sa official sa gobyerno. Action firing line. I-bash mo lang naguro kung may gidya ubra. Pero kung nagwa mo lang ang tao kang naghihimo sa mga butang nga makapaayo sa aton, sa gitik biraman. Action firing line. Ay sus ko, dayaw ko sa mga tao nga mo sini. Way man binuligan bisan isa ka kilo bugas to. Action firing line. Manamyaw kita bla kay para malingaw pag mga utod ta, na? Si Asmin Hontila Albarasin, nabalya, good evening, Exxon Bry, ga-monitor kami diya ni Mark Andre from Davao, tamyaw ko si Hontila family sa Gardenville. Salamat gid na. Si Marit, nautod, no? Si Mariti Felisario Haba, good evening, Exxon Brian, tamyaw ko lang sila ni Mama Lorna Haba kag Papa Rolando Haba, Willie Paiba, Marites Paiba, Michael Elia, Kim Makko, Maika, kag permi nagamonitor sa Barangay Kaduhaan, Cali City. Salamat gidra sa inya, na? May gabi kay Tita Stella Alpabito. Sige, magkuton ta lang boss sa Tita Ste, no? Kung pwede dakpo ng mga nagapasan semento sakay sa mga salakyan. Si Waisla social distancing sa Francet, Tita Ste. Narisa Ruiz Ilari, tamyaw lang Junior Arivalo, Bangga Aning, papamati gid. Salamat. Sige. Philip Laurente, nagamonitor man kag si Sir Rodi Agsam. Salamat gid. Rona Rehida Travas ang Valladolid, salamat gid ra sinya. Romvel Sina Rosa Hinko, monitor gid kami ni tagagabi sa Murcia, tamyaw lang si Rabi Isaya. Ang yakuno nga bana. Sige. Si NJ Quadri Fonglio. Action Brian, monitor kami senior kag senior pag gusto lang guahaw. Tiyan mo ni mga grupo, mga miyembro sang tig-abagon. Gilbert Luce, why man na audio Action Bry? Kagina lang to, subong aran na. John Gray Katubay, salamat gid na pagpamati, About batch kami ni, salamat gid. Genevieve Pahilangga, naga-monitor man sa Barangay Granada. Grace Fosa, si Mare, salamat gid. Dennis Richard Tribor, or Tibor Roma, pamati man, Juvel Hero Galin. May gabi Action Bry, watching from Bacolod City. Musta lang family Hero Galina.
Bulobitoon Beach na Sinigaran. Eric Sumpay Araman, Arlo Babarano Malinaw, heist na ano na ning Globe galag ang data, wala pulos. Muto gabi interview tayawan mas lang ni ka ideya kung paano pinsindiyon tawo. Kulang gima ko nung ila sila nga cell sites mo, no? Diri sa Pungsod, Pilipinas. Aminado sila mo na nga ginahanot man sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Naga-monitor man sige, way pa ning curfew. May nagapamangkot sa ato ning curfew, way pa kay dibatihan panibuas mga kaksyon kon maghilisugod kabalo ka mga negosyante sa Bacolod nagaayo nga hindi lang pag 8 o'clock to 4 the following morning ang curfew kay mapiktuhan gid ang ila sining negosyo mga kaksyon. Kaleng iti hambal to ni Vice Mayor Esil Familiaran kon sundon tagid na nga mag-inamo tani permi ti base pila ka adlaw magbalik kita sa enhanced community quarantine. Ito mag-enhanced community quarantine kita sobra pas curfew ate disgrasya do nagbalik lang tato sang 2 ka bulan to nga nag-isikyo kita. Action firing line. Piariyo, para mas bakod pagid, luwas nga hindi ka mo bi sa lawayon, magtumar sang Mighty C. No, ang alkaline nga vitamin C na si Julius James Escoltero naga-monitor man sa Kabankalan, si Raymond Tugle Araman, no? Ryan Flores, salamat gid sa Barangay Kabog naga-monitor man ang Tortogo family. Okay, sige, no? Ari pang iba no. Hingagawan taring iba nabi. Si NJ Quadrifoglio. Action bray nga mga minor kag senior kuno ga pinagusto. Mo nang problema di na bot way man ni dinakop gani mga badyaw gani nga bata kag tigulang way pa mga face mask ang iba nagalanday dis Bacolod. Action firing line. Amo na nakulbaan ko sila okay nga base blang magkalatapikan ini virus mo kala palayo lang gid no. Isa ka punsok na sila sa may reclamation area. Nagatinupad-tupad na sila mao na ano nga sitwasyon ini. Sige. Si Bingsky Dagumboy, good evening Sir Brian, always watching live from Villamonte, tumandok sa mga Hanoy, La Castillana. Shout out lang family Dagumboy, Sitio Sambag, stay safe, God bless. Oras ko do lang alang na gid. Salamat mga kaksyon na. Ubod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Team. Nagapasalamat gid. Action Brian Morden, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon